Ginkwestiyon kagin pakamalaot ni Senate President Alan Peter Cayetano ang Senate Minority Bloc bangod daw kaangay suno sa iya nga ginauna pa sa mga ini ang politika kag ang 2028 elections ipaanggid sa seguridad kag kabuhi sang ila kaangay nga mga senador. Ini kasunod sang insidente sang pagpalupok sang pusil sa sulod sang Senado sang Miyerkules sa Mayo 13. Suno pa kay Cayetano nga kaangay mas nakatutok pa ang iban nga mga miyembro sang minorya sa issue sang Senate presidency kag sa nagahilapit nga eleksyon sa 2028 sa baylo nga tutukan sa mga iniyang seryoso nga natabo sa sulod sang Senado. Dugang pa sang Senate President posible nga may panibag-o naman sa liderato sang upper chamber sa Lunes sa Mayo 18. Inibangod una na sinigin pahayag nga masako ang minority sa pag-istorya sa iban nga miyembro sang majority agod nga updan sila sa panibag-o nga kudeta. Sandig sa nagalapta nga report sa nagagwang pangalan ni former Senate President Juan Miguel Migs Zubiri nga among posible nga ihiliher liwat sa pwesto sa Lunes. Matandaan nga isa si Zubiri sa duha nga nag-abstain kadungan sang binutuhay sang Lunes sang hapon. Si Zubiri among una nga Senate President sa idalom sang administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. Antes natabo ang kudita kag ginislan siya ni Cheese Escudero sang tuig 2024. Kayo po sa minority, mas importante sa inyo ang 2028, mas importante sa inyo ang Senate presidency. Si Camille, bata pa, kakapanganak lang, di ba? Few months ago. Nandun po, naipit sa loob, hindi malaman kung anong gagawin. My sister, she's healthy, she's beautiful, but she's not a teenager. If she had a heart attack, anong gagawin nyo? Yung staff ko na legal, hindi political yung mga yon. Di marunong sa politika. They just joined me this term. Traumatized silang lahat. Sabihin nyo may mali na mag-warning shot. Sige na po, may mali. Si Senate President Alan Peter Cayetano.